Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kumusta naman mga pinalanggan natin ng mga tagpalamati mayong hapon sa inyo tanan, ha? Ang aton siyempre pagpangamusta, kun bala, ano na kamuda, nagapahunay-hunay, of course, Tita We, tungod wala lang dugay na kapaniyaga. Anong inyong mga ginsaluhan, dira? Ba, ikaw bala ka usisira, git sa imo, Tita Wilma. No, but anyway, sa aton mga palangga, mga tagpalamati, para man karon nga hapon, relax lang kamo, dira. Nalingawon kamo ni Tita Wilma. There is a This Is My Life sa Webes nga edisyon. Kung ano ang aton sinimalingaw man sa inyo, syempre pilaman ka mga updates na tungod sa nagakatabo sa palibot sang aton pungsod Pilipinas. Diba? Yes, ang aton sa ni panahon. Pero sa gihapon, bisan ano kakulit ni Tita We sa inyo tag sa kahapon, ang aton lamang pahinumdom, ang padayon nga paghalong magluwas sa aton away sa pandemic ng COVID-19 ang paghalong-halong sa sulay sa talithi o kung mga pagtupa man sang ulan, ha? Extra careful kay kabudlay kontrang kasuhon, masalan ka pa na. Kinahanglan git. Hindi kapag sipunon, hindi kapag ubuhon. Kay kung mangatsi ka gani kag mag-ubo, kag mag do mabulubudlay kag hila naton ka ate, oo na. Gani, hinay-hinay lang, kag halong-halong lang. Sa sininga hapon, na dumduman yung virgin coconut oil, no? Anong aton mapaambit sa inyo sa sininga hapon, no? Dahil man sa virgin coconut oil, hindi kayo daw preparado na bala sila sa trial test na tungod sini hibalo naton ina dugay-dugay kag natungod naman sa palabuton iyang eleksyon sa pungsod Pilipinas oy ang COMELEC nagpabutyag ang registration hours ginpalawig nan kag ang paggamit naman sang mga plastic straw na paggamit sang plastic straw kag kung nagapangapi ka mo hindi bala may ara nga coffee stirrer na hala sige idga dumili nagid ina i-implementar dugay naman na tawi dugay naman na pero as na subong wala gihapon iya 100% nga napatuman kay ti may ara gihapon man nga mga salawayon kag syempre ang isa man ka sulat ang aton diri patungdan na sang igtalupangod sa sininga hapon sa diin ang aton sini letter sender na ang aton sini letter sender sa karon iya nga hapon lalaki bala to Tita We mo no nano man ho sa lalaki wow ahay
Gusto yung man tani makanubya, pero daw wala, gid. Mamangkot siya kung paano relax lang da, no? Si Arnaldo. So, bantayan nato ng pagbasa sang iya sini karon nga mensahe sa aton, iya sini sulat, upod man sang inyo nga, mga greetings kag inyo man, nga mga panugdaon para sa iya. Ina makabulig, mga constructive bala nga mga suwastyon, makabulig man sa atong letter sender. Yes, ipadala lang ninyo sa atong text hotline sa 0963-757-07 or 0874. Again, ang atong text hotline 0963-757-0874. Upod na dang inyo sa mga greetings sa mga nag-upod sa aton sa ilang mga transistor radio, of course, 684 kilohertz. Kag sa mga palangga naman naton nga mga tagpalamati nga ara nag-upod sa aton sa FB Live, yes, relax lang kamo dira. Pwede man kamo makapadala sa inyo sa mga greetings dira sa aton chat room, ang inyo man mga panugdaon karon, na aton man inatinghuan nga mabasa on air, no? Sa kutob sang aton malabutan. Kag sa aton naman FYI portion, aba may naimbento bala, no? May naimbento kuno, no? Inang nakuha naton nga info, may naimbento nga face mask, no? Face mask siya, pero may amplifier kag may microphone. Di wow, ang aton niya nga mga millennials, ang aton sini nga mga hubines, malipay na sila. Abihi baluon tamay na karon titawe. Kag syempre ang aton man, bantayan tag sa kahapon kay ginahulat ang aton sini nga horoscope. Kalingawan lamang naton ina sa adlaw-adlaw nga tanan. Upod man ang aton mga lucky numbers kag lucky colors, gani relax lang kamo dira, mga palangga naton nga mga tagpalamati. Ba mga senior citizen naton dira, Okay, hinay-hinay lang kag halong-halong lang. Syempre sa kutob man sa malabutan sa aton paglingaw sa sini nga hapon, magluwas diri sa Dagbanwa sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, pugos nga isla sang Negros kag sa kutob sa malabutan naton dira nga mga kaiping nga mga kaislahanan, na mayong hapon lang sa inyo tanan. Sa sini nga bahin Tita We, yes, ang aton sa ni update sa aton Weather Bureau from Pag-asa. Ti amo man na siya gyapon, mapamo ka na bala. Amo man na siya gyapon ang amihan, ang northeast monsoon, amo inang padayon nga nagaapekto diri sa Visayas kag sa Luzon. Ti ang Bicol region, ang Western Visayas, ang mga probinsya sa Samar, ang may magalumon nga kalangitan nga mga may pag-ulan, dulot ina sang northeast monsoon ukon amihan. Posible man siyempre mga pagbaha-baha na inaiya sa tion sang pagbubo, kay may tion man nga magabubo ang mabaskog nga ulan. Sa bahin naman sa Cagayan, Cagayan Valley sa may Caraga, kag mga probinsya sang Apayao sa Kalinga kag Mountain Province, lakip ng Ifugao kag Aurora, Quezon, Oriental Mindoro kag Marinduque, o pati na dira sa Romblon, no? Kabalo kita magalumo ng inyo kalangitan, dira, na may mga pagtupa man sang ulan, inatungod sa northeast monsoon. Ang iban nga bahin sang Luzon kag Visayas, may pagulugal man tubto magaluumon nga kalangitan, may ara iya panalagsa nga pagpanaliti. Na iban nga bahin naman sang Mindanao, may pagulugal tubto magaluumon nga kalangitan, maka-eksperyensya or naga-eksperyensya sila sa karon sang panalagsaman nga pagpanalithi kag pagtupa sang ulan. Inatungod naman iya sang localized thunderstorms, na kag natungod naman sa kabaskugon sang hangin ang Luzon kag Visayas, kita naga-eksperyensya sang kasarangan tubtub mabaskog nga dapya sang hangin. Ang direksyon aminhan na sidlangan, samtang ang aton sa kadagatan, kasarangan nga may pagbulubalod naman ang aton siniya nga kalalawran. Ang temperatura nga aton mabatyagan karon nga adlaw, syempre kun aga gani, kun kaaga tubtub mag-aga ba matugnaw bisa hasta na alas 8, no? Kag subong medyo mapaang-paang na ba day? Anyway, ang temperature naton diri sa Dikbanwa sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental is from 24 to 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagpakita kaina
aga pa alas 6:11 kag magatunod naman karon alas 5:53 sang hapon. Daw kanami lang batyagon nga bisan matugnaw ang aton sini panahon, no? Mabatyagan ta pagkakita tabala sa bintana nga gasanaaw silak si Haring Adlaw. Ay salamat na silak si Haring Adlaw. Ini mabatyagan taman bisan hingalit nga aga pa nga makabatsyag kita sang kainit no niya na mga yes mabatyagan naton kainit niya sa aton mga panit pagwa mo sa inyo balabalay na. Di ba kiting aga pa yung vitamins na mo para sa aton, di ba? Di ba mga senior citizen? Yes! Kag sa aton man mga kabataan. Pero di kalabanan sa mga kabataan, alas 11, gatbalog ta, alas 12, di ba? O, deny pa kamuda. Ang ga lang na initawi sa inyo. Okay. Sa dugang paginaton nga mga updates sa sininga hapon, ang natungod to sa ginmansyon ni Tita Wilma balang virgin coconut oil, subong ang DOST no, or ang Department of Science and Technology. Nagaumpisa na sila na sa pagsagap, pagpangita no, sa mga volunteers para sa ila patigayunon nga clinical trial sang virgin coconut oil bilang dietary supplement na. Bilang dietary supplement sa mga pasyente nga may COVID-19. Tido ka nami, no? Suno gani sa DOST Secretary nga si Fortunato de la Peña, ara sila sa karon sa recruitment phase. Target nila nga maka-recruit sang 120 ka mga participants, 120 participants, no? 120 ka mga partisipante nga mga asymptomatic kag symptomatic nga mga pasyente para sa ila patigayunon nga trials. Kag nagalabot sa 2.12 milyones pesos ang pondo nga ginalokar sang ahensya kag iban pagid nga kalakip nga ahensya para sa ining virgin coconut oil or VCO study. Kag subong man ang local government or LGUs ng Valenzuela kung nag-alokar man sila sang separadong alokasyon para makabulig sa pagtuon nga ini. Kag nag-umpisa na ang VCO study didto mismo sa Valenzuela. Kag daw happy man sila. Suno kay DOST Undersecretary Rowena Guevara. Sa happy sila bala kay ara may mga nag-volunteer no nga himuon sila nga mangin kabahin sila kag may ara man nga mga nag-volunteer sa amo nga lugar nga didto iya patigayunon ang mga pagtuon dito kanami lang suno sa iya no kag ginumpisahan na nila ang VCO clinical trial sa amo iya nga syudad sa Valenzuela City no samtang nagapadayon naman sa karon ang VCO trial sa PGH, amo ng Philippine General Hospital sa mga COVID-19 patients nga severe kag moderate cases kag sa mga may comorbidities bala o kung may iban pa nga antos nga balatian sa ilalawas. Kay kabalugid kita nga sang Disyembre, no, natapos ang first phase or ang unang nga bahin sa nga pagtuon nga ginpatigayon sa mga suspect kag probable cases dito iya sa bahin sang Santa Rosa Community Hospital sa Laguna. Kag ginapaabot naman nga sa sini nga bulan ipagwa na sang DOST ang resulta sa nga clinical trial kag pagtuon sang duha iya ka medicinal plants. Ano to gani madumduman ta? Lagundi na ang lagundi kag tawa-tawa against COVID-19. No? Hulaton naton kung anong resulta sang clinical test sa nga DOST kag ipagwa na ina na kag yes kun maaprubahan kag mangin effective ining virgin coconut oil why not no nga magaserbi iya bilang supplement di ba bilang supplemento iya na dietary supplement sa mga positive COVID-19 patients. Okay, ate dawe okay na siya di ba oh ay ho nga mga anak ka mo paamo lang na.
Sa pihak naman nga bahin, Tita Wilma, sa nahambal na neton sa palaabuto naman nga eleksyon. Ara. Ti kadamo sang mga kada tuig, di ba? Damo ang nagasaka ang edad. Ang hindi pa kwalipikado, maging kwalipikado. Kay malabot na nila iya ang age requirement na gani sa karon para nga mapadamo para iya nga mapadamo ang kadamo ang numero no sa mga bag-o nga magaparehistro. Ang Commission on Elections sukod ang COMELEC nagpalawig no ginpalawig nila ang registration hours sa ila sini mga teletapan kag satellite registration centers. Tiini gin-announce ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon nga halin sa anay alas 3 sang hapon gid lang ang ila gusto nga halin iya sa alas 3 lang sang hapon no nga ang ila sini nga registration hours ti subong palawigon pa nila ang registration hours tubtub alas 5 ukon alas 5:30 sang hapon. Ti magluwas man dira ginakonsiderar man nila ang paghiwat man sang voters registration kada weekends. Weekend Sabado kag Domingo, di ba? Kag magpatigayon man kag inapatigayon nun sa sang barangay satellite registration sa diin sila iya magakadto sa mga barangay para ihatag ang pagparehistro sang mas malapit iya sa pumuluyo. Tinghambal pa gani ni Guanzon, ginaprubahan na sang COMELEC and Bank ang overtime pay para sa ila sini mga staff nga amo iya ang padalagan sang registration sang mga first-time voters kag sa mga gusto yung magbalik ang ilang ngalan sa voters list. Kaya kanamo damo, bala pila to ka milyon ang nadula ang ilang mga ngalan sa voters list, di ba? Kay ti una nga daan, ginhambal ni Guanzon, nga masobra iya sa 1 milyon pa lang ang mga butante nga nagpa-record para o nagpa-register para sa eleksyon kag maggamay ina nga bahin suno sa iya para sa bulubanta nila nga 4 ka milyon nga mga unregistered voters para sa aton pungsod Pilipinas. Okay. Kag nangin mahinay, kabalumantaan no, kung nga nangin mahinay ang registration ina tungod man sa epekto iya sang COVID-19, di ba? Sa diin nahadlok nga magwa iya ang mga tawo. Di syempre, kung nahadlok magwa ang mga tawo, sino man to abi ano gid lagson mo pa-register ka mo ni kadelikado subong, di ba? Ay, hoo. Di ang natalana to nga mag-end ang voters registration sa madumduman na to. Yes, hindi. Pagin palawig man September 30 to pwede gid. Pwede sila nga magka-register until September 30, no? Pero nagapangabay man si Guanzon sa pumuluyong Pilipino nga hingalitan ang kahigayunan magparehistro na tungod hindi nasuno sa iya nila pagpalawigon pa ang registration deadline. Ay actually, kabalo naman kita, basta Pinoy, kundi to gani ang katapusan, hulaton gidya ang deadline, kag amo ang pagkinaran-karan. Ara na iya. Anyway, alauna 48, Action Radio, Philippine Standard Time. Kadtuan ta ini mga plastic straw ni balik kay mga coffee straw. Kay inagid idumili nasin ang DENR. Naging pabutyag sang Department of Environment and Natural Resources nga mga plastic straws para sa mga soft drink kag coffee stirrers posible igadumili na ina sa pungsod. Sa isa man ka statement ginpabutyag sang DENR nga ang mga produkto nga ina ang nalakip na sa listahan sang non-environmentally acceptable products o kuni-up nga ginatun-an sang National Solid Waste Management Corporation. So sa idalom sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000 o kon Republic Act 9003 ay numan nga items nga nalakip sa listahan sang NIAP ang igadumili. Ina iya ang
ginpabutyag sang komisyon. Kag sino pagid sa DENR ang resolusyon na ang ginpasar sa pihak sa mga pagpamatok halin sa pila ka mga miyembro sang komisyon. Pareho sang Department of Trade and Industry kung DTI, kag ang mga sektor sang manufacturing kag recycling industries. Siling na ganin ni Antipurda, sila ginapakigbato, ginanamon, kag committed gid kami iya na sa pagpatuman sina. Na, di man, di ba, ining being a klase sang steerer, inang kawayan, pwede na nila, diba, mapusilan pa naton ang kawayan, kag safe pa, pwede himuon steerer, diba, pangliako lang nakagpangut doon, lagisan mayo, diba, diba, ang iban ganito toothpick, diba, o damo na mapuslan ng kawayan, okay, alaw na 50, Action Radio Philippine Standard Time. Pero daligid lang anay, no? Ang ato na dira mga kauturan sa inyo man pagkinanglan sa mga preska kag mga matahom nga bulak ara lang sa likod sang Bacolod Bay Center. Yeah. Okay, hi lang dira. Good afternoon, Tita We. Yes, good afternoon man sa imo inday Athea Kim Iriman. Na mayong hapon kay Miss Heaven, thank you man. Na Homa Lumina. Na good afternoon sa imo kay Alex Montesa. Okay. Party now, bang radyo yaga. Anugid na ganing radyo. Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag advanced happy Valentine's Day. Thank you kag sa imo man. Okay, Mary Jean Hinanda Arsenio. Kamusta? Good morning. Wish you a good health always. Thank you, Gidbing. How are you? Halong ka lang da. No, sa imo man ginatrabahuan sa iban nga pungsod. Okay, Kathy Calatrava, good afternoon. Tita We, happy birthday lang da sa akon. Duha kagwapo. Jimmy Flores kag Darren Calatrava sa sumag watching from Singapore. Abaw. Happy birthday, ino. Again, happy birthday kay Jimmy Flores kag Darren Calatrava sa sumag. Zoraida Lucero, good afternoon. I'm here again to follow your news update. You're my number one. Wow, Zoraida Lucero, thanks again. Ang Tita Wilma sang tanan liwat nga nagalupad sa kaninan. Updan ta siya para mangin madinalagon kay tanan sa likod sang tanan nga pag-antos kag pagtilaw sa kabuhi. Solemn prayer lang sa gihapon. Alex Montesa, salamat gid sa imo. Ada man nagapud sa aton si Ederica Fort sang OTTG Al Christine Taxi na Sir Eddie, mayong hapon, salamat gid kag halong lang kamodera, no? Sa tanan nga mga kitapo kag mga miyembro sa OTTG, salamat gid sa inyo. Opda sila Tita We sa imo programa, sila ni Tatay Fred Madrid, Guillermo Clarito, nga 24/7 naka-monitor sa ARB. Sa ibabaw sang duldol, ay abaw, hindi ba nagabok ang puno sang duldol? Mahulog to sila karon. Ikaw ba, Alex Montesa, ha? Okay, Tita We, good afternoon. Maulanon kag matugnaw naman nga adlaw diri sa amon sa Pinamalayan, Oriental Mindoro. Patamyaw naman dire sa akong pamilya Golmatico sa Barangay Alicante sa Ibi Magalona. Good luck. God bless and keep safe always, Tita We. Yes, Inday Dory Golmatico Ramirez dira sa Pinamalayan, Oriental Mindoro. Good afternoon. Kamusta lang kamo dira kag maghalong man, ha? Amor Malayang, mayong hapon, Tita Wilma. Of course, Cathy Veer. Great Kolihog, happy 47th birthday
Kapariveri, sang Barangay Araal, La Carlota City. Thank you to it. Okay. Inday Cory Vidaha, mayong hapon, watching from Kuwait. Kag, syempre, good afternoon. Pagwit lang kulihog titawe kay Calvin and Cian Chavez, Subunggid. Nagapamati sa imo program, This is My Life. God bless. Okay, Cian Will, Dunginas Chavez. Nelita Viñas Moya, good afternoon, day Wilma. Sir Alex Fuentes, duwa na di ka Alex mo, Alex Montesa kag Alex Fuentes. Siling ni Sir Alex Fuentes, I'm listening. Okay, thank you, good sir. And I'm watching. Okay, Tita Wilma, good PM. Pakigwit naman si Lola ko. Lola Violeta Bingguan. Gapamati, gid, adlaw-adlaw. Halina sakay, Eliza Fernandez. And the Gino, si sir? Good afternoon sa imo, present from Singapore. Love you, Tita. Thank you, gid na. Shalom. Alvarado Cabatas. Shy, hi, Tita. Shy, how are you? Good afternoon. Wala kita kakita ay nga dalaga ka na. Or regards na lang dira sa tanan. No? Dira sa Barangay Masulog sa Canlaon City. Kay Nini, kay Lola, kay Mamom. Sa imo dira nga CS to CS pagida kag sa tanan mungkin na Pinoy tawe, mayong hapon lang gawin accent day blaza. Jocelyn Libondis po, mayong hapon, Tita Wilma. Kag Tita We. Si fast food nga M, ang iya gamit steerer. Kahoy, ang straw, ginamat-amat na nila paper. Yes, Christian Lumbay. Yes, ginamat-amat na gidman na nila. Veronica Santillan Manukan, mayong hapon, siling hi and hello. Kaya Veronica Santillan, yes, thank you, good. Balikan lang kamo dugay-dugay ni Tita We. Relax lang kamo dara.
2, Action Radio, Philippine Standard Time. Okay. Pasiplatan ko kadali ang atong sinianay text hotline. Tita Welms, mayong hapon, mati lang ko di samtang gapatuyo sa duyan. Lonely tatay sang ilog. Wow, 8798. Lonely tatay sang ilog. Mayong hapon sa imo. Mayong hapon tawe, nagamonitor ako sa program mo lang nini. God bless and more power to your program. Okay, salamat gidira sa sa may tapas kapis, Tita We. Mayong hapon, tamyaw ko sa bago sa shop ni John. Ang gatamyaw Alma, sang handumanan. 1766. Hello, Tita We. Mayong hapon, tamyaw ko lang 2 kids ko. Si Grace kag Queen Tim Platora, naga-monitor gid sa program mo. Salamat gid. Ang panamyaw, halin kay Mama Daday. God bless. 19. Okay, balikan ko lang na karon. Dira sa may kansilayan mo siya, mayong hapon gidira sa inyo. Ada sila kunuya adlaw-adlaw gid nagaupod kay Tita Wilma. Salamat gid sa mga taga kansilayan mo siya. Okay, stand by na. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-il. Okay, sa siningabahin magabasa si Tita Wilma sang isa ka sulat. Isa ka sulat pagi sa itong sa ni Messenger. Dira lang ginpadala ang mensahe sang isa ka sultero. Sultero pa siya, na nagapatawag siya kay Arnaldo. Ari di siya sa Bacolod. Kag ang mensahe ni Arnaldo sa This Is My Life, nagasiling, Dear Tita Wilma, ako gali si Arnaldo. Isa ako ka vendor sang utan diri sa Libertad Market. Dugay na ko diri sa Bacolod. Kag medyo nangin maayo man ang dalagan sang akon gamay nga negosyo sang utan. Tita Wilma, gusto ko man tani nga maka-girlfriend o kun maka-nobya. Abi mo, may naluyagan ako. Hindi ko gid mapunggan ang kaugalingon ko. Kay pamatsyag ko, patay luya gid ako sa isa ka babayi. Tanan ginhimo ko, pero wala gid. Wala man epekto ang mga diskarte ko. Ambot kung ano ang hindi nila magustuhan sa akon. Ang sabat lang sa akon, tita, abyan lang. Kapila na ako nagpangaluyag sa babae, amo na permi ang ila sabat sa akon. Daw nadudla na gani ako. Daw hindi na ko magtilaw liwat sa pagpangaluyag. Kay basi bala busted naman ako. Gani kun may ginapangaluyagan ako, tita, ginapamangkot ko na lang kun gusto niya ako nga mangin abyan para hindi na ko bala magsalighaw. Mayo na lang na. Kay nga kabalo na ko sang iya isabat sa ako. Tita Wilma, gusto ko man nga magkanobya gid. Kabay nga mabuligan man
manimo ako. Hindi ko gusto nga magtigulang nga sultero. Gusto ko makaangkon sang pamilya. Paano ay han? May itsura man ako, Tita Wilma. Nagapaligo man ako. May obra kag mabuot. Ano pa bi ang pangitaon nila sa akon man? Ay, Mating hakwat mo sang bangko mo, Tuto Arnaldo. But anyway, gagi, nagkakadlaw ko na. But anyway, say mo, Tuto Arnaldo, salamat. Yan ba yung hapon, ha? Mga gamay lang nga tinipik kabahin sang inyo sinikabuhi nga para sa inyo daw kabudlagid. Pero ikaw makita ko, ikaw nga tao may handom sa kabuhi. Sinulang bala ang wala. Ha? Pero ikaw nga klase sang tao makahambal si Tita Wilma nga seryoso na responsable nga klase sang tao. Sa piyak nga bahin nagadayaw si Tita Wilma tungod sa simple mo nga pagpangabuhi, mapisan ikaw. Dalayawon ang mga pareho mo. Simple nga klase sang tao, masiling sila, manugbaligya man lang na siya utan. So what kung manugbaligya sang utan? Kadamo sa mga manugbaligya sang utan, bisan gani manugbaligya lang da sang mga panakot nga ginaatado-atado lang. Abi ninyo mga anak, nakapatapos ina sila sang pag-eskwela sang ila kabataan. Dako ang nabulig sina sa ila pagpangabuhi, hindi naton ina sila mata-mata na nga masiling nga ultimo makita naton sang aton mga mata nga ara sa higad, nagaladlad sang sako kung may lamesa nga gamay, nagaatado sang kamatis, sibuyas, bombay, may kalamansi, nga kun ano lang nga mapagakitaan nila nga maganansyahan, dalayawon ang amo nga mga klase sang tao. Kay nga ina ginapangabudlayan nila ang ila makita na para sa ila pamilya. Kung ikaw ang may handom sa imo kabuhi, ipabugal mo ina. Kay nga ina iya bunga sang imo kinabudlayan, ginapatuluan mo sang imo balhas. Wala ikaw nagapakahapos. Manasiling nila mo, kung ang kwarta gani, makita mo kag maangkon mo sa mahapos nga paagi, mahapos man nga madula. Right? Pati ka mo na, ako gapatigid ko na. Pero, kung ang tanan, bunga sang imo kinabudlayan, sakripisyo, pag-antos tanan, ay kanami batyagon, kag bugalon ikaw sa iban nga tao. Gani ikaw, Tuto Arnaldo, ha? Saludo si Tawe sa pareho mo nga mga mapisan sa kabuhi. Kung ginaproblema mo, manumdum, ginaproblemahan gid bala ang nobya? Hindi ka dapat mag-worry sina, kay nga, ikaw lalaki. Okay lang na. Hindi ka magpangasubo kung hindi ka pagsabtun o kung batunon sa mga babae nga ginapangaluyagan mo. Hindi mo na dapat pagproblemahon. Kay basi bala nga masililin sila ay inipasensya lang miguhay lang ta hindi na maglain buot mo. Kay basi hindi pa na siya ang right girl para sa inyo. Masiling ka nga, hindi ka na magpangaluyag. Hindi, go lang to. Kay base sa mga ginapangaluyagan mo, isa siya sa mga pangaluyagan mo, nga batuno niya yung imo nga gugma. Hindi ka mag-untat sa pagpangaluyag. Kay base, isa sa mga maghahambal sa imo nga friend lang ikaw para sa akon, okay lang. No? Okay, friend lang. Kaya abi mo mas nami pagani ang isa ka relasyon. Let's say kung magnobyahan ay kamo sa sa ulihi, nga naghalin kamo sa pag-amiguhay. Kaya nga, kung isa kamo ka grupo or let's say bulubarkada kamo, kilala mo na yang kinaiyan niya, di ba? Kilala mo na ang iya batasan. Kilala mo na ang maayo kag hindi maayo sa iya. Kag kabalo kaya kung diin nga bahin ikaw mag-adjust sa iya diferensya. Gapatigid ko na iya. Kay kakalabanan pagin, dira nagaumpisa ang isa ka maayo nga relasyon sa pag-abyanay. Mas maayo nga mangin friend lang anay kamo sang babae, amo na lang na, hindi lang na pagproblema ang pagpangita sang nobya.
Ay, oo. Basi ya gusto nga, amiguhay lang ta, basi ya gusto pa kanila, ya kilalahon gin. Bisan magsiling ka nga may itsura ka man, gwapo ka man, nagapaligo ka man permi, may obra ka man, mabuot ka man, buot silingon. May mga qualities nga para sa imo, pwede gin maluyag ang isa ka babae, pero ang question nga kay nga wala pa yung nag-abot. Amo lang na mahambal ko sa imo. Wala pa nag-abot ang babae nga gintag na para sa imo. Amo lang na balato. Hindi ka na magsiling nga madulaan ka sa paglaom nga makanobya, nadulaan ka sa paglaom nga makapangasawa, kay ti isa sa mga handom mo ginhambal mo, hindi ka gusto magpabilin nga soltero tubtubsan kay gusto mo makaangkon ikaw sang ginatawag pamilya. Kay oo to nami ginman kun may pamilya ka. Masadya puno sang pagtilaw, may mga kasakit kag kalipay nga maeksperiensyahan, amo na iyang kabuhi sa kalibutan mo. Hindi lang niya siling nga kalipay lang or kasakit lang, kinahanglan alalangay ang tanan. May kalipay, may kasakit. Para nga may harmoniya ang pag-inupdanay. Okay? Amo lang na bala kag ang isa paguro, may mga nakitaan sila nga something sa imo nga amo man na ang imo discoverihon. Basta ikaw, kung wala ka nagayuhom, kinahanglan wear a smile always. 'Di ba? Kung nagabaligya ka dira sang utan, di ba kinahanglan jolly ka, kinahanglan na magtanyag sa imo mga customer, di ba kinahanglan malipayon ikaw, manami ikaw mag-sales talk sa ila, nan. Kag inang kanami pa nabala kon mag-deal ka sa imo customer nga nagayuhom ikaw pagkatapos nagaupod ang imo balatyagon sa pagyuhom sa ila kag sa pag-inganyo sa ila nga magbakal sang imo baligya nga utan, ay maimo basi sa pila ka adlaw ang isa sa mabakal sang imo mga baligya, amo pa ang mahulog sa imo. Diba? Gets mong mahulog, maluyag, ma-develop. Toto Arnaldo, hulata ang husto nga tion para sa husto nga babae nga makaupod mo sa husto nga panahon. Okay? So, ina lang gid ang matugda ni Tita Wilma. Dugay-dugay kung may ara iya nga mga mapadala dira sang ila mga opinion sa aton text hotline, sa aton FB Live, pamatian mo na Toto Arnaldo kay may makuha ka gidera. Pero maidugang ako diri kay may nabasahan ako sa aton text hotline diri halin kay 7922 nga siling niya mayong hapon Tita We. Pwede ko kapangayo advice, please? Kasado ko 6 years na kami hiwalay. Kung magpangasawa ko liwat, mapriso bala kami sa mangin asawa ko? Please advise. Ang dilema malang dira abi mo 7922 kung lagson ka sang babayi kung bulagay ka mo sang imo asawa sa 6 katuig kasado ka mo, hindi ka ginaya kapakasal hindi ka mo kapakasal not unless nga kun siya, let's say for example may ara man siya nga pangabuhi subong kag pwede man nga istoryahan ninyo ina nga pwede ako makapangasawa o pwede ako may ara ako naluyagan o kung ang inyo man lang pagbulagay may relasyon kamo sa gihapon, may komunikasyon kamo sa gihapon bilang mag-abyan, pwede mo ina-plastar sang maayo sa iya. Pero kung may kaaking kag ang imo asawa, kung ang rason nagbulagay kamo tungod sang third party daw mabulubudlay ina kay lagsun niya gid kina ina ikaw sa pila ka adlaw, ilabi na kung mag-upod kamo sang ikaduha kag magbunga ang inyo sinipag-upod kon dako na nga ebidensya mo hindi gid ang pamangkot mo kung mapriso ka mo, mapriso ka gid kung magbunga ang inyo sini pag-updanay kung lagson ka mo sang una mo nga asawa. Gets mo ina 7922? Okay, alas 2:15 na Action Radio, Philippine Standard Time. May ari ko di ginisipletan mo siling
Arito di. Ay correct. Sila na klase lalaki nga home figure inabala all around na sa panimalay. Kabalo sa tanan nga obra, kabalo mag-ideya kung paano makasurvive sa pangabuhi. Amo sakto gina di day ni Jonah, sakto gina iya, no? Kag may ara pagikuda karon na lang titawe ano. Sa aton anay dira mga kauturan. Kung kamo man may mga istorya nga luyag i-share or ipaambit diri sa programa This Is My Life, pwede ninyo ina masulat na kag ipadala diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Lukson Streets, Bacolod City. Pwede nyo diri ma-drop by o kung pwede man ninyo mahulog via post office o kung pa sa anuman nga paagi. Pwede man nga sa mahapos kung may FB account, kamo pangitaan nyo lang ang personal nga FB account ni Tita Wilma. Wilma Antupina Sugaton, may ara dira send message, pwede gid kamo dira maka-click na kag i-type nyo, kag i-send ninyo kay Tita Wilma, kay ina mabasahan gid ni Tita Wilma. Pwede man ninyo mahinago ang inyo mga ngalan. Okay? Yes, Tita Wea. Pero arin, may isa pa kong gali ka pahanumdum, no? Si Tita Wilma, malisin siya anay sa inyo. Dadason si Mana, wala anay si Tita We, no? February 8, no, may asikasuhon lang si Tita Wilma. So, malawig-lawig kita nga hindi mag-aopdanay, tungod tama gid ka importante ang akon hatagan sang igtalupangod sang akon atensyon kag sang akon panahon, no? Para ina sa akon man kaayuhan. So, kabay pa nga ara kamo sa gihapon, magahulat sa pagbalik ni Tita We, opdanay kita gyapon, promise na ni Tita Wilma, babalik gid kuya bisan magkainano. So, temporaryo ninyo nga makaupod si Inday Ann. Umpisa iya sa Lunes. Opdan ninyo si Inday Ann diri sa This Is My Life. Okay, sa ito nanay mga kauturan dira, gusto ninyo mag-loan, gusto ninyo kwarta, arang Golden Sun Finance Corporation, no? Kung ano nga gusto nga loan ang inyo, kag kung okay para sa ila, tagaan kamo nila requirements. Kung makumpletong requirements, ila masuguran man, maumpisan ang processing para madasig ang approval. Okay. Hi. Paamo ka na blatawe. Hi. Siling ni Veronica Santillan Manukan. Thank you, Tita We. Opod lang kami sa imo sa kahaponanon. Watching live, kag listening from Transistor Radio, Tita We. From sign on to sign off, Amon Radio. Veronica Santillan Manukan. Noy, before tudo, salamat, gida. Good afternoon, Idol. Love you. Salamat, Ginoy mi Portudo. Okay, Jean Ignacio. Mayong hapon, Tita We. Greet ko lang happy birthday kay Gretchen Ignacio Lanutes, sang purok paglaom sa may tabaw. Happy birthday, Gretchen Ignacio. May nagsulod naman nga money trading. Hello po. Inang si It's Princess Ajoke, kinanglan, halong kamo dira. Good PM, Tita We. Tamyaw ko lang, family laparan, ang gatamyaw bibing, ang sang purok tumpok pandanon, Don Salvador Benedicto. Gapamati kami di. Okay. Okay. Karon Dave Gonzaga, basahon ko na karon ng imo nga ang imo sining reaction sa atong sini letter sender. Okay.
Zoraida, Miguel Nambong, good afternoon. Salamat gid sa imo. Kay Cathy Veer, mayong hapon, Tita We, greet Kuliog, happy 47th birthday. Yes, kapari very amna. Sa Barangay Araala, Carlota. Si Amor Violeta Paderna, hala, sige, kamuda. Siling ni Eliza, yes. Si Lola Violeta Bingwan. Okay, Shalom. Yes, Dana na si Inday Shalom. Christian Lumbay, good afternoon, Tito We. Sa fast food, yes. Okay, thank you, Gid. Jean Ignacio, Tawe, birthday greetings. Happy birthday lang kay Gretchen Ignacio Lamo. Nabasa ko na Inday, no? Pa-shout out po, Boy Noel and Ryan Joy Tikar from Anime Gulpan Tikar. Salamat, Gid. Hello po, perfect. Sir, it's Princess Ajoki. Ay, ho. Money trading. Okay. Richie Toledo Radok. Okay. Selenia, hello letter sender. Abi, take a breath and think twice. Hindi pagpilita ang mga bagay nga hindi para sa imo. Hulat sa husto nga tion. Hindi magdali sa gugma kay wala man deadline sa gugma, wala man due kasagad si mo ba? No? Wala man due date, hindi magdali. Wait for the right time. Waiting for a right one is not punishment, but it is the Lord's preparation for your relationship. Madamo sang nagadali sa ila relasyon, pero nangin miserable man ang kabuhi. Reggie, thank you, Gid. Sister J, good afternoon. Action Radio, Sis Wilma, thank you, Gid. Halong kadira sa iban nga pungsod. Sis J, thank you, Gid. Kag Endeavor Jiggle Pinda, tawe please lang ang akon mga bisita nga mga madre kay mamati gid sila sa imo programa This Is My Life. Ari di sila sa akon gaupod gid pamati sa My Celine Homes halong sa imo palakadtuan, Tita We. Okay, God bless. Salvi Gatilugo, salamat man sa imo. Balikan lang na ni Tita Wilma ang iban pagid naton nga mga greetings. Okay? Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita ang dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod ng mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negro sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Radio Philippine Standard Time. Yes, Tita Wilma. Kadto na kita. Antes kita gali magkadto anay tawi sa aton sini mga sa aton sining
i-share sa inyo nga FYI. Maari sa ito na text hotline pila ka mga reactions sa atong sini mga palangga nga mga tagpalamati. Siling gani ni Dave Gonzaga, may ari di si Dave Gonzaga reaction mo. Mayong hapon Tita We. Advice ko lang sa letter sender is that hindi magdalianay sa mga relationship. Enjoy danay ang pagka-single. Siling nga na maabot gid ang adlaw nga makita yagid ang babae nga gin tadhana sa iya kag palanggaon siya hasta sa katapusan. O batian mo na to Arnaldo. Nabatian mo na. Pati man ang nangin reaction ni Tutu Reggie, di ba? Ang ari naman sa ito sini text hotline para sa kay Arnaldo sa sender, hindi ka maglaon. Hindi ka maglaon, I'm sorry. Hindi ka maglaom nga wala sang babae nga maluyag sa imo. Kay maabot gid na ang para sa imo. Nakita nila ang manubo nga obra pero ang negosyo kadali sang asenso. Tsakto na. Now, from Talakdan, Kawayan, 8177. Mayong hapon lang dira. Kag salamat gid sa imo paamo ka na bala Tita We. Na? Kag good PM ta ang ma-advise ko lang, no? Halin kay 6609. Ang ma-advise ko lang kay Tuto Arnaldo, mangayo siya textmate kay madamo di sa amon mga laon na gani nakapangasawa pa sa textmate lang. Bati ka na, Tuto Arnaldo. Halina kay 6609 perti man ang imo nga advice ba. Good PM Inday Tawe, mahambal ko sa aton sender nga si Arnaldo. Sige, niya lang pangaluyag. Kaysa kadugayon, may makita gina siya nga girl. Lalaki siya, nahadlok siya maglaon. Maglaon. Basi, may nakita sila nga may diferensya man ang aton sender. Nanay mo ni Auring sa Barangay 27. Nanay Auring, salamat gid kag mayong hapon sa imo dera. Okay? Yes. Hambal naman sang isa, Ario 2850. Good PM Tita We kay Arnaldo. Nakarelate man ko sina. Ako gani 40s na. Gaasa lang gyapon. Try. Think positive. Si Libra Boy na iyang naghambal. Diba? Mayari pa gid. Mayong hapon, Miss We, kay Arnaldo, hindi ka lang magdali. May gintigana gina ang Diyos sa imo. Hindi ka pamanggid siguro tigulang. Ari pa ko. Joke lang. Nagali ni sang tinungan Isabela. Bungang mga anak maga-joke pa. Enough lang nanay kaya ang ato damo sa iya mga damo sa mga mensahe dio. Ma-advise ko sa imo Arnaldo, pray wala sang pagkataka kay migintigana ang Dios nga babaye sa imo. Kaya simple lang na 15:10. Hasta lang dira anay kay mahigtag si Tita We sang aton nga FYI. Ang aton sa ni for your information. Ano to gani Tita We kay na face mask nga may amplifier kag microphone, kita nyo na? Amo na na-imbento na subong. Okay? Mas maintindihan ang paghambal sang mga naka-face mask sa karon nga COVID-19 pandemic. Matapos iya nga na-imbento ang isa ka face mask nga may built-in amplifier kag microphone. Di wow, no? Suno sa report, gin-design sang isa ka gaming equipment maker ang amo nga face mask. For gaming na gulo ya. Hindi tungod sa microphone, mas klaro, tungod sa microphone, mas klaro nga mabatian ang paghambal sang tao nga nagagamit sina nga face mask. Kag makita man ang bibig sang bibig or ba bala, no? Kay bibig nato naman ang bilog yung nga ba. Makita man ang ba sang nagasuksok kay nga transparent ang amo nga face mask. Sa mga naka-FB Live, makita na nilang sample na say na yung face mask nga may amplifier kag microphone. Kag magluwas sa pagka-waterproof, kag makasiling ka bala nga pang porma, pang nga klase iya sang face mask, na ara da siya JM, no? Ang face mask nga may amplifier kag microphone na magluwas nga waterproof na siya, pamporma pa kag may medical grade respirators pa ina nga makasarang iya mag-filter sang 95%
nga airborne particles. So, kita nyo ang face mask. Ang face mask, bala nga may amplifier kag microphone. 9. Rechargeable ang among nga face mask. Paagi man sa case. Kay nga may kasarang man nga mag-disinfect gamit iya ang UV lights. Okay. Wala gid none. So mamangkot na sila karon okay lang na. Face mask, may upod nga amplifier kag microphone. Tikon let's say ako nagagamit, mabatian nyo ko klaro. Mabatian nyo klaro ang akong ginahambal, makita nyo man ang akong sinibaba sa sulod na may medical grade respirators man siya. Na kag may ikasarang siya sa pag-filter 95% airborne particles iya. Okay? Alas 2, kita nyo, white kag itom ang kolor. Baguro nami, managuro iya presyo. 9. Okay? Okay. So, mangita naman ka muna ay, sa online ay, ha? Pero, una-una, gina, ang nag-design sina, ara iya sa mga mahilig sa gaming na. Okay, alas 2:31, Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ang ato na Xanthone Plus Gold para man sa itong sa mga kauturan dira nga nagapangita sa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutub-tub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ang mga kaintangan. Responsable at ang balita, kagdali na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tita Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang 9 na Action Radio Philippines Standard Time.
Kadto na kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para naman sa tagsa iya ka mga horoscope naton. Bantayin ninyo kung ano ang inyo zodiac sign, ha? Okay? So, relax lang kamo dira. Ang aton horoscope, kalingawan lang initag sa kahapon. Karon iya nga Webes, Pebrero 4, tuig 2021. Unahon ito ng zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius na tao Enero 20 to Pebrero 18, bipilia ang mga ulubrahon nga mapuslanon dara Aquarius. Na? Hindi na mga gapanggarit-garit na sa imo, hindi na ipagsapaka. Kaya nga, ano nang nagatulod sa ila? Kahisa lang gid. Go lang ikaw, no? Trabaho lang ikaw. Halong ikaw kag ang kuna iya ang ihibalo or ang kaalam sa pag-atubang sa tagsa kapagtilaw. Halos maangkon mo na ang kadalagan. Gani dugang pagid nga push na. Maswati mo nga mga numero Aquarius 4, 34, 36, 52, 13 kag 22. Turmeric yellow is your lucky color. Ang mga Pisces, Pebrero 19, tugtog Marso 20, yes Pisces, abi ang tanan nga maayo nga mga bagay hatagi ina iya sang focus. Dira ka mag-focus anay. Maabot ang madamo nga mga surprise nga ginakalingawan mo man. Maswerte mo nga mga numero 3, 6, 22, 15, 43 kag 12. Cherry red is your lucky color. Sa mga Aries naman, Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Pangitang matudtod nga kalipay, Aries. Na? Pangita ina. Maangkon mo ang ginahando mo kung hindi ikaw dalok. Na. Basta maalwan ka, kag hindi sili nga kaugalingon mo lang ginapaminsar mo, ay, ho. Kung anong hando mo, kag kung ano ang blessing, maangkon. Maswerte mo naman ng mga numero 5, 23, 36, 48, 15, kag 51. Your lucky color is neon green. Taurus, ang mga Taurus naman, Abril 20, to Mayo 20. Ikaw naman, Taurian, subong adlaw mo pamatudan mo kung sino ang matudtuod, kag sino ang huwad o kung piki mo nga abyan. Ipasalamat mo gid or pasalamatan mo gid ang mga bagay. Ang mga bagay nga ara sa imo, kinahanglan pasalamatan mo ina kami ara sa imo, ang iban wala iyan. Mangin kontento ka sa kung anong ara sa imo. Okay, 23, 5, 46, 35, 13, 30. Ang imo mga maswerte nga numero. Carrot orange is your lucky color. Yes, Gemini. Ang mga Gemini, mga natao Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Ang imo pagpangamuyo makabuligid. Dako ang mabulig, Gemini, para maangkon mo ang relax nga balatyagon bala, kalmado nga balatyagon. Likawan mo lang nga mangin irritable ikaw karon nga adlaw. Maswati mo nga mga numero 3, 53, 26, 46, 35 kag 12. Sandalwood brown is your lucky color. Mga Cancer, yes. Sa mga Cancer naman, Hunyo 22, Hulyo 22, abi, ikaw Cancer, no? Unaha kung ano man ang imo dira mga priorities, unaha ina. Wala kasang mabulig kung ang kaugalingon mo mismo, hindi mo man masarangan nga atipanon. Okay? Kung ano na mga bululigan, bot silingon, hindi mo, kung anong bululigan dira, wala ikaw sa ma-contribute nga bulig. Kaya nga mismo gan ikaw galingon mo, hindi mo maatipan. Ay kinahanglan mangin honest ka man sa kaugalingon mo. Okay? 3, 33, 46, 29, 45, kag 15. Ang imo mga maswerte nga numero. Your lucky color is ultraviolet. Nabatian ang unang bahin sa itong mga zodiac sign para man sa itong horoscope para karon nga adlaw. Ganyan, relax lang ha. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga pahibalo. Life Extension Vitamin
Hello, Manjo Arnejo. Mayong hapon action, Tita Wilma, monitor lang kami. Si Bocolomani Alexander Gilara Numbion, sang Pacol, Bagos City. Oy, siling Ninday Blazaw. Pila na edad sang sander tawi haw. Wala yan din na-mention. Asli Virgo. Hello, Tito We, good afternoon. Siling man ni Didane ni John, modernized man ang negosyo, modernized man ang presyo. Natumo din sa itong FYI segment, kay inabala tong face mask nga may amplifier kag microphone. Aba, siling man ni Inday Jean, sir, how old is he? I'm available. Baw, kumalabo talang kaguri naton tagi kay Inday Jean. Kay Inday Jean, hisulgon man dira Tita Wilma mayong hapon. Siling naman ni Minyang, gapis Tita Wilma gamit sinad subong. Mga doktor, Tita Wilma, ano gamit sila or gamiting sila? Good afternoon, Madam Action Tito. We're on monitor. God bless you always. And the number 1 AM radio station, Action Radio Bacolod. Sir Juval Trinidad, salamat mine. Tawe, good PM from Cedric Hagurin, Tihada. Kamusta ikaw? Maayong hapon. Okay, kid, si Tita Wilma. Kag madamo gid nga salamat sa imo. Salamat gid. Inday Jujian kilantang hipigon, dira sa danda hinigaran, salamat man. Kag mayong hapon sa inyo tanan. Dira pa mo kana bala. Okay, Kag Susan Alquesa, salamat man sa imo. Kay Neriton, si Neriton, Calabudo Casito, pa mo kana. At sa kay Dave Gonzaga, hi, mayong hapon. Tutu Dennis Richard Tibor Roma, mayong hapon man. Kay Joe T. Ibanez, salamat gid. Gloria Imnasi, kay Sian Mil Donginas Chavez, Aquarius Maldita ako. Mayong hapon sa imo, kamusta lang. Gerald Himino, salamat gid. Kay Zoraida Luziro. Kay Ezzy Lugronio Reyes, salamat man. Okay, balikan lang galing ka mo ni Tita Wilma. JM Asido ba na thank you again. Okay? Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran.
Sa tuwa sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, samsan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad gaga sa liwat sa aton sining nga Para nga matadlong mo ang mga sala nga nahimo mo. Ang kinahanglan lang himuon mo abi ano-ano, abi mo ano-ano, abi mo kun ano, akoon mo ina sa kaugalingon mo. Amo ina makahatag sa imo sang katawhay sa imo balatyagon. Mga maswerte mo nga mga numero 5, 35, 26, 48, 32 kag 11. Satin white is your lucky color. Sa mga libre naman, yung mga libre nito, Setyembre 24, tugtog Oktobre 22, ay Libra. Padayon ang imo pagpangamuyo para maangkon mo ang katawhay sa imo balatyagon. Buyi na mga buyi bala o kung panghaboy na mga hinagkit nga nabatyagan mo para nga maka-move on na ikaw. Okay? Kaya mula na bala makatag sa imo sang kalinong kagkatawhay, maswerte mo naman nga mga numero 2, 23, 36, 54, 11, kag 43. Ruby red is your lucky color. Ang mga Scorpio naman, yes, Tita Wilma. Ang mga Scorpio, among mga natao Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, pilion mo ang maayo iyang balatyagon. Kung ang tanawon bala ang konsepto sang kaayuhan, kinanglan maayo lang na. Kag kung mahimo mo ina, magabubo ang grasya sa imo. Kag siyempre, maging malipayon ikaw. Di ba, Scorpio? Maswerte mo nga mga numero 23, 32, 11, 54, 44, kag 25. Ice blue is your lucky color. Mga Sagittarius naman. Ang mga Sagittarius na taon, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Mabatyagan mo karon nga adlaw ang kalipay. Sa katumanan sang imo wish. Yes. Winner kagidya kung ikumparar sa iban nga ara sa imo linyada. Abaw. Maswerte mo nga mga numero 30, 10, 52, 22, 41, kag 13. Pine green is your lucky color. Yes, Capricorn. Ang mga Capricorn na tao, Disyembre 22, tubtub Enero 19,
abibog usang imo pagpati, no? Kagamita ina para amat-amat mo nga mapauswag ang kabuhi mo. Abi magpati ka man sa imo ikasarang, kay dapat una gid nga magdayaw sa imo ikasarang ikaw mismo sa kaugalingon mo, di ba? Himua ina Capricorn. Mga masuwati mo nga mga numero 4, 8, 41, 28, 45 kag 32. Sign blue is your lucky color. Alas 2:55 Action Radio Philippine Standard Time na batian ang tanan ng mga zodiac sign para sa itong horoscope karon nga adlaw. Relax lang si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ang mga ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan Nuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon patayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampingan pagdayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ang mga kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalak na Magasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo
sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa pagpangamuyo sang orasyo emperata, batok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Nagpalamati, sa padayon ninyo nga pag-upod sa kahapon sa pagpangamuyo sang orasyo emperata batok sining padayon naton nga ginaitubang nga pandemic ang COVID-19. Adyan ni Aligya ha, salamat gid sa pamilya Aligya kag Tumulek family. Martin Aliling kag Glenda sa Portalo Ricarte, salamat man. Tutoy Adilao, supod man dira kay nanay mo Sabel, salamat gid mayong hapon. Tiuna sang pagpaalam ni Tita Wilma sa This is My Life sa karon nga adlaw.
Ang tisman ng aton Bible verse for today, halin sa Acts chapter 20 verse 24. However, I consider my life worth nothing to me. My only aim is to finish the race and complete the task the Lord Jesus has given me. The task of testifying to the good news of God's grace. I can't say goodbye. Salamat gid sa inyo mga palanggan. Ito ng mga tagpalamati buwas na naman. Updanay na naman kita. So standby na sa matahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio.